Nasapuan patay ang isa ka senior citizen sa tangkungan sa Zone 5, Barangay San Isidro sa Distrito Sangharo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Acting Punong Barangay Roby Galiano, nasapuan sa mga kabataan nga naglabay sa tangkungan ang bangkay ni Juanita de los Santos sa 66 anyos kag nagapuyo sa nasambit nga barangay. Suno pa kay Galiano nga nakaagi na stroke ang biktima kag base sa mga kabataan sini nga pila na ini kaadlaw nga missing kag ila ginapangita. Ginpayag man sa natungdan nga posible madugay na nga patay ang biktima kag sa subong lamang nasapuan. Naibaluan nga sa likod lang sang boarding house nasapuan si De Los Santos sa diin ang lugar ang isa na kaabandonado. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.